ikaw nang ginapamatian, namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita ng kaya inspirasyon. Aksyon radyo, bakulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakulong nun kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagkapalaplag sang kamaturan. Bakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karungtag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita, magdala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulong man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulong saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon radyo! Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Taulog kanay, sinsan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakulod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4. This time
Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes pizza 4 na bulan sang Disyembre tuig 2020. Oy, 21 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na 28 dias na lang. I-welcome ta na ang tuig 2021. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral Gabahin sang probinsya sa Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo, diri lang sa Action Reports first portion. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal, lalaki na sapwan nga patay sa banwa sang Binalbagan. Munisipyo sang Moises Padilla, 2 kaadlaw nga magauntat sang operasyon para sa disinfection. Update sa trabaho angot sa modification sa evacuation center nga plano himuon bilang quarantine center sang syudad plano nga bisitahan sang QCAT Committee Chairman. Balita nasyonal, isyu naton karon nga aga. Liwat nagpahanumdom ang dole nga nagapabilin nga illegal ang pagkuha sang serbisyo sang minor di edad nga mangin kabulig sa balay. Suno kay Karina Perida Traibilia, Direktor sang Dole Bureau of Workers with Special Concerns sa idalom sang Kasambahay Law. Ginadilian ang pagkuha sang minor di edad o kon 18 anyos panubo bangod makabig ini nga child labor o kon exploitation. Ginpaatag ni Traibilia sa tion nga mapamatud-an nga guilty ang employer, sarang sila mapapanaugan sang penalidad nga 10,000 tubtob 40,000. Ini magluwas pa sa penalidad nga civil kag kriminal nga panumbungon nga ipasaka batok sa mga employer. Base sa Oktubre 2019 nga survey sang Philippine Statistic Authority, may kapin 1.4 milyones nga domestic household workers sa Pilipinas. Sa among kadamuon, 4% o kung masobra, 40,000 ang mga minor di edad, kag 1% o kung 5,000 ang nagaedad 15 anyos panubo. Ini nga laye, mabudlay ini ipatuman. Kaysa mga kabukiran, kalabanan sa mga timbang dito, minor di edad. Nga kalabanan nagaobra sa kampo gani, minor di edad. Bangod, tinapaobra sa ginikanan para magbulig, makabulig-bulig sa ila sini pagkaon sa sulod sa puluyan. Kalabanan sang mga kauturan naton sa kabukiran, gadulhog ini sa mga kasyudaran kag kabanwahanan. Kag ginapaobra ang ila kabataan, minor di edad, para nga makakaon man maayo, para maka-income, agod makabulig sa ginikanan. Amo inayang kamatuuran diri sa pungsod Pilipinas. Bangod, imol kita nga pungsod. Kita nyo sa mga asyenda, panghilamonda, mga kabataan, nagabulig sa ginikanan. Ang iban, sa tion nga tigulutom, wala sang patubas, untat galing, ang pila ka mga kabataan, upod sa ginikanan, ginadulong ina sa pila ka mga kabalayan, agod magserbisyo. Agod makapiyan-piyan, samtang wala obra ang ginikanan, ang kabataan, amo ang ginapaobra sa tao bilang timbang, agod makabulig sa matag-adlaw nila nga pagkaon. Maayo man ining laying ani sang duli para sa akon maayo gid. Kay dapat ang kabataan, gaedad 15 panubo, dapat sa eskwelahan ini sila. Pero tianon mo, imol
pasulabihon gid ang edukasyon nga wala ginakaon. Amo na nga kalabanan sa aton mga utod nga hindi makasarang, hindi makatapos high school. Iban nga palaman na, temprano pa. Wala mahimo para may masagod lang sa ila. Amo na yang matuod, amo nang kamatuoran. Diri sa aton, kabisan diri sa Negros ehemplo, amo inang nagakatabo, ginapaobra sa mga ginikanan sa tao, ang iban ginapaobra sa kampo, agod magbulig timbang sa sulod sang puluyan. Ambot kung saan o pa kita makatibawas. Mangod, imol kita nga pungsod. Kung ako pasugtan, kung ang pungsod Pilipinas makasarang lang maghatag trabaho sa tanan, ang kabataan hindi kita luyag. Nga sa minor di edad, ara na sa iban nga puluyan, nagapaulipon para lang makakaon kag maka-income. Sino ba lang luyag sa kabataan, gamay pa, pasudlon mo na sa trabaho, galing wala mahimo. Matimbang sila sa ginikanan. Kung hindi sila magtrabaho, wala galing abe, por ehemplo, wala gid tigkiriwi nga panahon, amo ina ko nga madamo sa mga timbang sa balay, ang iban hubin pa, nagapaulipon. Bangod kay kakulangon sang kinanglanon sa sulod sang puluyan. Guto mo ang nagakatabo sa kabukiran. Amo inang matutuod nga senaryo. Ti ining ginatawag minor de edad, ining exploitation nga ginatawag madugay na ini, nagaluntad sa bilog nga pungsod Pilipinas, partikular dire sa probinsya sa Negros Occidental. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na morning sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Kamusta? Medyo nagkanay-kanay ang panahon. Magulogal umon, apang wala tanto magtupa ang babaskog nga ulan. Kamusta mga merkado? 8 minutos na natapos ang korpyo. Kamusta ang aton sini mga kauturan, mga driver? Kamusta ang sitwasyon sa siyudad sang Bacolod sa sini nga mga inuras? Ang aton patrol nagalambiyong na. Ginalibot na nila ang siyudad sa Bacolod, idulong nila sa aton kung anano ang sitwasyon sa Dakbanwa sa Bacolod karon nga kaagahon. Balita sa patrol. Opdan kita ni Aksyon Alvin Graba. Sino subong? Si Eden? Ang gwapa gali mo nagaman sa patrol subong. Lipat ko ba? Biyernes gali. Amo ni gali ang nagasakay nagaman sa patrol, dalaga it guwapa si Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, advance Merry Christmas. May Action Fred, si Action Alvin eh. Aklain! Ngala ko gulpi lang dakog tingog. Edo gusto mo si Action Alvin, subong mo. Nililipat ako Wala ako kabalo nga gwapa galing nga pungkod Hara, kiti ambal mo nga gwapa ko, te ang regalo ko da ha. Ara dayon wala problema. Good, pero bas isa 28 mo ihatag. Innocence Day, hindi na pwede lahugan niya kay balaan ni na iyang adlaw. Correct. Very good, Action Fred. Anyways, diri sa palibot sa siyudad sa Bacolod, matulutaw-hay, Action Fred, malinong pero mabulubugnaw ang huyop sang hangin. Pero kabalo naman kita basta Desyembre, gani Action Fred, malamig ang simoy ng hangin. Ginaiya. Amo na dira na ako ng Action Fred, dinapisahan sang kanta. Especially ma-feel gina sang aton sining mga kauturan nga ma-attend bala sang simbang gabi galing kay ti kabalo naman kita may mga adjustments Action Fred no kag posible pagbag-o pa bangod nga sa quarantine status kag sa mga executive order man sang kada banwa kag syudad o kun LGU hindi lang diri sa aton sa Negros Occidental, Western Visayas kundi Action Fred sa bilog man nga Pilipinas. Pero ti kabalo naman kita kag amo subong man ang simbahan nga ginapaminsar naman sa aton otoridad ang safety naton tanan. Hindi balakis malikawan Action Fred nga malipat-lipat ang iban nga imbis gipabilin ng social distancing ang iban makakita ay gani sila mga amigo kun amiga mga pulupalapit may istoryahanay
ano pa na, may hampakanay pa bala action Fred kang may kinatawanay. Pero may pagbago man action Fred, no, bangod nga ang mga karoling bala subong, hindi na pwede ka pamalay-malay. Kung gusto mo mga rolling, virtual naman action Fred. Pero kung kabalo naman kitang ibandaan, wala pa ginatanan ha, pero may ara action Fred. Sang ginahimo negosyo bala, ang ginatawag na pangaroling every Christmas. Ang iban mahambal nga dapat sa amo gining adlaw, maumpisa na usually action Fred, December 16, di bala allow na magpangaroling galing ya kung sa Pinoy December 1 pa lang miga pa-schedule na si mo nga mga rolling ko dabi sa amon nga adlaw galing kiti subong hindi na gid pwede action Amo Fred. tanin ang tsansa sa kabataan nga mag libot-libot kag mag karuling kag maka-rebidyo man tagyutay. Correct action Fred. Kaya wala labot nga sila man makaganar. Kita man action Fred mga karoling sila sa aton kanami kay ti ma-feel mo gid ang nga Christmas season na action Fred kag ti manamian ka man feeling na makahatag ka wala bisan pila lang dira nga kantahan na nila thank you ang babait ninyo, thank you na ang action Fred mo diri sa aton sa Pilipinas. Pero kung di ganito yung pagtagaan, ang imbis nga ang babait, ang babarat. No? Kalain. Ninyo, thank you. Tapos, kung mga dongol nga mga kabataan, dudugay may galagapok sa mo balay. May iba rin action Fred, no? Pero anyways, mga kagawian ta ina during Christmas season action Fred nga do subong ma-miss tagid na no nga tuig action Fred bangod nga may mga adjustments kita bangon nagapadayon sa gihapon ang COVID-19 pandemic. Pamati na lang kita sa aton sini nga mga cellphones abi sa internet dira sa computer laptop nga sang mga Christmas songs action Fred para at least somehow ma-feel mo ang spirit of Christmas. Kag imbis wala mangaway ka, mapaminsaran mo na lang ay tion subong sang Pasko. Mapaumod ako, mapatawad ako, kag manghatag ako sang akon ikasarang. Correct, action Fred. Kag ti subong tion, bisan naglipas action Fred no, ang alas 4 curfew diri sa palibot sa syudad sang Bacolod, laka-laka sige hapon ang mga nagabiyahe kada pasaherong salakyan. Pero may ara i-action Fred sang mga nagabiyahe nga tricycle action Fred ang iban do halin pa ni sa merkado lambot na diri sa may awing ayon ti ambot kundi puli ang ilang pasahero kag kon pilang suktanay nila pero ti at least rektada na door to door ang dulong sini sa ila bangod kadamo man sa ila sini nga bit man. Action Fred may mga kauturan man kita no na labian bala usually di do especially dira sa may sang simbahan. Ara lang ida sila action Fred no ginkabig na gid nila nga balay ang dira man nga area pati base sa ato mga kaksyon nagapamati dira if may mga sulusubra ka mo bala namin man action Fred na it's a season of giving and love. Pwede na nga matagaan da sila or kung ano man action Fred ang imong pwede ka man nga kantahan mo da sila. Kaya diri sa palibot sa syudad sa Bacolod action Fred sa laba ni bala nga dala nun sa ang Araneta doari yun sila tanan action Fred mo nagapinunsok lang nga hindi maging pinunsok lagka mga action Fred kundi into gani may sanag di intong ligwa di intong tapan nga pwede sila makaplastar kung gabi makatulog dira sila action Fred nagatulog pero ti kisabala mahambal action Fred nga makapamangkot ka man nga gaano lang ni sila man kung Christmas Eve gaano lang ni sila kung adlaw sang Pasko nga kami aga sinadya sa balay upod ang akon nga pamilya sila gaano sila kabalo sila ayhan na Pasko sa amo nang adlaw mga amo na action Fred pero tikis dumapaminsaran mo na lang mahambal ka nga dumayo paguro nga hindi sila kabalo nga Pasko kaya para din hindi sila action Fred masubuan nga ay Pasko subong adlaw tapos amo niya ang kahimtang ko dire ari ko dire wala ko sang pamilyang upod wala ko sang pagkaon do amo na action Fred
nga mga nga mga thoughts sang aton sini nga mga ka-action pero tiga exist ina, pero that's why nga ara man kita ginatagaan kita blessings ang sulusubra kisaman para ipanghatag man sa aton nga mga kubos nga mga kauturan nga nagakinahanglan man sang aton sini nga bulig. Action Fred kanami lang kay sa paribot sa syudad sa Bacolod bisan wala pa ang aton sini nga mga otoridad nagalito nga nagapatuman sang face mask kag face shield ang aton sini mga ka-aksyon na anad na gidno mag-suksok man sang face mask. Action Fred, although nga subong nga mga tiniondo wala pa sila gid nagasuksok sang face shield kidutay kung mudutay pa man lang ang tawo, pero importante nagasuksok lang sila sang face mask man. Pero ang na-notice to pag-Action Fred umpisa tuligad sang November 1 Action Fred no, and sini nga November 16 ginpatuman ang pagpatuman bala sang road clearing Action Fred. Tido makita ta subong na improve man galing kiti may mga pasaway lang igis ang mga kauturan nga hindi pwede mag-display. Naga-display sa gihapon pero ginahimo nila Action Fred ginabutang na lang sa balde o kung sa basket dira nga kung mag-abot ang otoridad hapos bitbiton kang magdalagan o kung hapos bitbiton kang magpawala para mahambal ang abing nga ati nagalibod lang ni siya guro Pero likawan na lang nga magpasaway para basi bala mamultahan ka pa dira o kung ano pang sitwasyon. That's why nga gitagaan man sa lugar sa aton sining LGU, ang aton sining mga vendors nga may ara sila sa ila kagalingon nga lugar nga pahamtangan sa ila sining mga baligya. Ang ibang sentimiento Action Fred no nga wala to kuno may gabakal sa ila galing kay kun kinahanlan gid ina sang naton man kundi man Action Fred nga balaklan kadtuon ginaiya kun kinahanglan. Importante safe lang kita tanano kag ang reminder sa gihapon sa aton sini nga mga kapulisan nga kun Christmas season dapat mag doble ingat gid ko mag-Action Fred no mangin mabinantayon sa tanan nga oras, especially subong nga tinion nga grabe ang kapigaduhon ang iban nga mga naton nga mga kauturan do gid Action Fred 90s kid bala nga magpangawat abi maghimo sang walain Action Fred sa ila isig katawo para makasurvive man sila Action Fred. Kisa hindi na sila born to be amo na Action Fred no nga mga kawatan abi o kon manog into sa ila isig katawo galing kay tikis due to circumstances kag sa kapigaduhon subong especially sa dulaan sa trabaho kag may mga kabataan sakit ina para sa mga ginikanan nga hindi na gani mahatag ang luyag, hindi pa mahatag ang kinahanglan. Bala lang ang iban nga hindi dapat pag-abusaran man no kung may man naghahatag sa inyo, hindi pag-abusaran kay para sige lang yapon ang paghatag. Hi Action Fred diri nag-agi. Nadula si Action Eden. Tawagan sa special communication. Ginahulukan balan tabala kay Disyembre na gid man ang pinakanami sa Disyembre kon maghatag ikaw. Nami man magbaton pero mas manami ang maghatag. Ari na siya, balik. Action Eden, come again. Yes, correct. Action Fred no. Amo ginabala mas nami pag nga nagahatag ka wholeheartedly. Correct. Wala kaya bala gahambal nga ay ginatagan tako to. Ikaw yan di kayo maghatag sa akon. Kung maghatag ka ng gapabot kabalos. Oo, hindi man nami Action Fred no. Dapat kung gusto mo maghatag, hatag lang gid Hindi mo na pagpasahon ang kagalingon mo nga patupungan niya na ang ginhatag mo o kung malabawan pa ang ginhatag mo. Importante, naghatag kaya tungod niya kabubuton mo maghatag. Hindi tungod niya tagaan ko to sabi iPhone 11 para tagaan niya ko iPhone 12. Hala, hindi man naguro no. Puerte. Oo, pilagi man na kung pabay kwarta ka pila man lang naman. Kaya mo ikaw pa ya food sa langga kaya. Ay. Kami mo lang kami yung Teka, kabalo ka na sa regalo mo sa akon, ha? Ninoy? Oo, Areglado, Good. Muna Action Fred. Kabay pa nga mangibabaw sa aton tanan Action Fred ang pagpinalanggaanay, pag-intsendihanay. Kag hindi lang pag-abusaran ng isa kag isa kay sa subong kinahanglan tagid sa
taman sang isa kag isa, especially with Action Fred. Kadamo gid sa gihapon sang akon sini nga mga friends, mga abyan Action Fred, mga abyan sang abyan ko na kun ano na lang ang mga ginapangbaligya online man. Tiitsindihan ta man nga nagapangita sila sang racket guideline para makatibawas man sa pangadlaw-adlaw nila. That's why nga support local Action Fred kisa mambal ka gamay lang ina nga bagay pero dako na nga bulig sa ila tikis abala nagalibog ang ulo mo kung di mo gamiton o kung anuhon mo pagkaon kay hindi ka man kauyon galing kay ti ko mo abyan mo bulig ka kay ti mas maayo na lang na nga nagkulit sa imo baligya sang iya nga ginabaligya sang sa mga what Action Fred no that's why nga ti support local gid kag importante nagabuligay kita bisan sa gamay lang Action Fred. Ay, Action ng mga din? lagay. Yes, Action Fred. Wala siyang lagay what birthday, subong? Damo lagay what birthday Action Fred. Pero sikreto. Sikreto Action Fred, no? Sikrito lang. Oo. Nga aman. Di kay hindi pwede. Ay. Sige lang Birthday, ba? hindi pwede? Oo, hindi pwede Action Fred. Kasi kung ma-birthday ka dati, 3 lang ka mo guro, pwede lang guro. Amo gani, lingkuan daw may mga birthday nga gaywats mo. Sa atong grupo wala? Sa aton grupo, do wala pa, do nabalaan kung pinakalapit size. Oo. Oo. Ang si size, Action kasi Nixon na? Tahong. Si Action Nixon Tahong. December 6 ya? Yes. Ba, dali na lang gali, Oo. no? Dali na lang Action Fred. Galing kay ti tanan kita umpisa sang Marso paiway ang birthday bangod nga hindi pwede. Importante Action Fred. Importante buhi. Importante may panabor. Correct. Amo na ko Action Fred. Ay. Kay Hindi ka maglahog-lahog. Na-interview ko, 3 ka nag-positive. Ay, sos, Action Eden, daw nervyoson ikaw. Kung positive ka gali, bisan butangan ang dila mo, nga isa ka kandos nga asin, hindi ka kapanabor. Isa ka kandos nga kalamay, hindi ka kapanabor. kaya hamakon mo na Action Fred. That's why nga, ang wala mga sulog-sulog sa iban ng mga millennials na kung mag-birthday ila barkada, okay lang na, importante, may panabor. Kahit Amo. di sintomas in Action Fred sang COVID-19. Ang tao sa Action Fred, no, doon na anad na sa ginatawag ba lang COVID-19, dumambal nga ti, ara lang na sa palibot, mapadayon kuya sa akon gini na ubra, na mapadayon ko sa akon na anaran, pero with safety and proper precaution lang. Kaya kung makita ko sa Fred Subong, especially ang mga malls, kadamo, with Action Fred sa tao, kung ikaw, nagapamintar ka, kita abi sa media industry, open-minded, kita natunan, kag usisa na tamayo Action Fred na hibaluan tan na mayong lakat na bala sa mga transmission kag kung paano abi mode of transmission mga restriction paglili mo pala Action Fred sa entrance ang mall nga damo tawo do maisol ka na maisol Nakulbahan ka ka. na Action Fred oo bisan bala gusto mo kisa gaabot kidi Action Fred no sa aton bala nga kada individual gusto mo magpaliwaliwa gusto mo mag-me time kung baga Action Fred, alone time. Ang nami man, upod mo yung pamilya, pero kiss Action Fred, doon ka namin, balang may oras ka para sa ikaw galingon, maglagaw-lagaw ka, ikaw lang na isa, pulupong ko, observe sa iban nga tao, galing kaya subok, di mo na mahimo Action Fred, kaya ito yung iban ganing yung mga malls, ginalikawan nga ginapangkuha, ganing nila, mga pulungkuan, ginapahamtang Action Fred, no, sa mga higad-higad para hindi ka tambay ang tao, hindi ka dugay tambay ang tao. Pag kumadumduman mo, nagligad, pati ang mga temperatures ang aircon, Action Fred, pang-adjust pa na nila. Kaya tikis ang tao, nagapamall, bisan wala kwarta, especially kung burnout, o bisa ila, nagapamall para magpabulubog now. That's why pang-adjust na nila, Action Fred, ang mga temperatura nila, na para hindi tugnaw, mambalang tao nga, ay mabakalang ko, hindi ko din magtiner. Action grabe. Eden, Action Fred. ang ako niya lain. Kaya kabataan, hindi kagwa. Kung kaysa gagwa ko, ginapanungdong ko, ano ba lang pagkaon nga luyag ni Amuni, baklon ko na, ano nga pagkaon luyag niya, baklon ko na, pagkatapos, dalon sa balay, kag saluhan dito. Amo lang ginahimo ko, kung ano ang paborito sa isa, isang adlaw, isa naman, ako magwa ko na, baklong ko na, pungko dito, upod sa pamilya, kag magkaon. Para blang nga daw, siling mo daw, okay lang Japon, sa sulod sa puluyan, nga kung anong pagkaon na luyagan nila, baklon mo na, nang hindi lang mahal, blakit, hindi matakasarang mo.
Ikaw, actually, Fred kaya? Fred siya lang gaya. Sarang nga, bisan tagpila pa na yan. Pero nami in action, Fred, no? Nga, amo na bala nga practice, kay may iba niya nga mga may iba niya nga mga ginikanan, galing kay no choice ang iban, action, Fred. Mambal nga, agin dala mo yung mga bata, gali kay wala bantay sa balay. Wala, ang mga amo na bala nga rason, action, Fred, tinetsendihan, tama na. Pero abangan, tama lang ni, kay medyo do nagkambyo to ang ulo ang desisyon ni Interior Secretary Eduardo Anyo nga sa una pa lang tong adlaw nga pagpalayag sang update Bulacan Fred sa mga quarantine status sa mga lugar sa palibot sa Pilipinas. Nagpagwa siya dayon nga pwede na panugutan ang mga menor de edad nga makasulod sa mall. After pila ka oras ng action Fred naghambal sa nga si Secretary Roque naman niya nagpalayag nga hindi po pwede, ang DOH wala ginarekomendar. Pagka after a day action Fred, hambal naman siya nga sige na talakay pa kung pasultano kung hindi. Kaya ang tanan nga mayor to sa Metro Manila, wala ginagupod. Kaya kasala ang iba na action Fred nga, mambasa nga, pwede na man ang plano ni Interior Secretary man. Isa pa na gani action Fred, so pa naman ko tanon, bangod nga tinagambal naman si una-una si Secretary Leonor Briones, nga base by February, by next year, pahanugutan ang limitado nga face-to-face nga klase. Pero depende sa gyapon sa panugot ni Presidente Rodrigo Duterte. Pero diri sa syudad sa Bacolod, sa pagpanguna man ang Fred ni Councilor Renicito Novero, nagistoryahan na naman sila ni DepEd Bacolod OIC Gladys Ameling Sales na handa lang sila action Fred kung ano maging mga desisyon sang DepEd National. For example, kung action Fred, kung by February may face-to-face classes man senior high school lang kung action Fred, kag kindergarten. Kaya hambal nila action Fred, ang kindergarten, kung mas makatuon, kung face-to-face ang klase, bala kay ma-instructionan mo gid physically, matudloan mo gid sa ilahimuon, kay hindi makakonsentrate virtually, kag kadamo bala sang distraction sa kabataan. So, ang mga gina-propose nga kindergarten, kag senior high school action Fred, junior and senior high school dira abe galing kay limitado lang sa gihapon kung 40 ang seating capacity 20 lang action Fred kay estudyanteng pahanugutan pero wala kita kabalo ang 20 din makadtoy panghapon na ang iban guro action Fred agahan ang iban hapunan para lang action Fred nga maakomodar ang tanan man ng mga estudyante. So far, Fred, amoy na pag-deal naton sa ginatawag na new normal, bangod man sa halit nga gintuga gid sang sining COVID-19 sining tuig 2020. Para naman sa complete nga management sa inyong Liberty Talks mag-GTX 500, namin manini nga antioxidant nga observation halin sa patrol, aksyon Ina Raboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:29 na. Una nga hutong sa aton pagpulupanamyaw, morning lang, kay Philip Laurente, kay Alex Muntisa, kay Erne Odascolidas, kay Cheryl Evangelio Malikyan, kay Andro Juanites ba si Andro? Aga pagabugtaw, Andro, morning. Kay Jocelyn Liboon Despojo, kay Nome Ritiban, kay Alex Puentes, kay Milili Oligo, kay Jose Mungcal Torilla, kay Jen Ignacio morning, dira kay Jocelyn Arecibita Ulak, kay Cheryl Evangelio Haliasgo, kay Rune Sidayon Gordon, kay Prince Helske Ortiz, kay Didane Juna, morning lang. May lang nga pag-upod sa aton, karon nga tagaon.
Sa panahon bala sang pandemic, mabudlay no ang mga plantador gamay kag dalagko gani ga panghakroy man no kon masyado ka nubo sang patubas. Ari ho, basi makabuli kini sa inyo gamit kamo sang unique complete fertilizer. Standard Time, las 4:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ng dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Patayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig
Action Radio Philippine Standard Time las 4:36 na. Kamusta na? Uy, sa Disyembre 21, suno sa pag-asa, mangin malawig na ang gabi sang sa adlaw. Lang taon ta? Sa pitsa 21, basi makibot ka mo, nga malawig ng gabi, no? Di ko mayin tulog, tas ni kun malawig ang gabi. Sa iban nga lugar, may mga kahiwatan ini sila. Pag-abot sa Disyembre 21, bangod sang malawig nga tinion, malawig nga inuras sa gabi ikumparar sa adlaw. Action Radio Philippine Standard Time, las 4:36, morning lang kay Rex Iturriaga, kay Miriam Panagiton, kay Raquel Di Maala, kay Dilia Liabe, kay Mon Lisay, good morning na sa inyo. Kay Uma Lomina, mayong aga lang. Kay Sonia Di Guma, good morning lang. Kay Ganji C, morning man. Alin sa Switzerland, dito siya nagamonitor, kamusta da? Okay man. Si Balisa Mayo, hubaw. Daw kumporme siya sa report ni Action Eden Aboso nga kapigidahon kung kaysa paano sila tuod nga wala sang mahimo mo gina ang kalibutan na kay Imbong Joe Campo, morning man. Kay Rizali, kay Lorito Armas Bidaha, kay Melchorita Pereira, morning. May lang nga pag-upod sa aton tagsagid kakagahon. Dali lang, hindi ka mo maghalin, kay mabalik pa ko. Unahon ko lang anay niyo, ang isa ka paid program para ulupod-upod kita rikta-rikta na. Please stand by. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pa servisyo. Tatas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon
Padayon Action Radio, pagkolon saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampikan. Padayon Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na na'y sagsang anong kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampikan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ding tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Tinatawag nilang Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:51 na, gaulan na ang reklamo. Ang Department of Justice Task Force Against Corruption
nagabaton bala sa mga reklamo ang pila ka mga opisyal, empleyado sa gobyerno nga kurap. Alin sa pagpalayag ni Presidente Rodrigo Duterte ang pagtukod sining Department of Justice Task Force Against Corruption, damo-damo na ang nagpadala sang pila ka mga reklamo, mga irregularidad nga nahimo sa pila ka mga opisyal sa gobyerno kag empleyado. Si Department of Justice Undersecretary Emeline Aglipay Villar, sila niya as of December 1, ang Department of Justice Action Center nakabaton sang 35 kareklamo, samtang ang Secretariat pagi sa opisina sang Sekretary nakabaton 63 kareklamo, total 98 ka mga reklamo. Ini mga reklamo nga ginpadala i-screenon ini tunan maayo investigaron sa among task force. Agod nga pag-arangka ni Presidente Rodrigo Duterte antes mitlangon kag lawagon ang mga ngalan, of course kinahanglan sigurado. Hindi man maayo nga lawagon mo ngalan nga mahuyan ka sa bilog nga Pilipinas nga kurap ikaw nga wala sa nagakaigo nga ebidensya. Kinahanglan niya may ebidensya gid kag uy, hindi ka mo maglahog-lahog. May padya bala ini nga batunon kog kompirmado ang inyo ginpadala nga impormasyon nga isa ka persona, government official man siya, empleyado man siya, konsigurado confirm nga korap. Dako baya ang babato ninyo nga padya. Kinahanglan mapadala kamo niya sang reklamo, magtudlo kamo siya sa katao, siguruhan ninyo, inang kompirmado gid. Kaya budlay man, amak mo nga gubon mo isa katao, kung wala sa kamatuuran, ginuba mo na siya, ginuba mo pa ang iya pamilya. Pero kung may kamaturan kag kompirmado, iarang ka para sipaon sa pwesto. Kaya ang ginakuot niya sa kaban, kwarta sang tao. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53 na, libre nga medical. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:55 na. Good morning Bao, ako maldita sa Hong Kong siya. Purti yang kuan ba? Ako maldita. May nakita ko na sa unang store mo. Ang ngalan niya Maldita. Kay Pili Proylan, good morning man. Kay Jose Griuli Tansingko Gayuna, morning, kamusta? Sige, isan paano kulo kamusta? Kahit advance Merry Christmas ko no. Tamayo asawa, si Gina Panes, dira sa Hacienda San Isidro. Okay, Barangay Kubay. Morning lang sa taga Barangay Kubay. May lang nga pag monitora.
Kay Engineer Mungkada, good morning. Kay Judge Snap Diamante, good morning. Kay Pare Remias Arroyo, kamusta ka na? Si Bit Dilaw sa Binalbagan. Kay Rubin Tampos ang LTO. Kay Dr. Ray Valencia. Dira kay Pare Erning Hurilia, gabugtaw na nisla. Si Pare Estoy Querido, gabugtaw man. Si Nini Pato das Burgos. Kay Pare Nick Barca, good morning ha. Kay Kano Rivera, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Siukon, kay Joel Peredo, kay Roger Aguirre, kay Lore Apurado, kay Jobert Carion, kay Mayor, good morning. Kay Jutay Pasqua, kay Lorene Canson, kay Buni Advincola, dira kay Bibitan, kay Engineer Nariel Bantay, kagwa kadada, kay Jerome Solinap, good morning lang. May lang nga pag-monitor, tagsagid ka kagahon. Kay Kent Bulakha Wanisa, watching Barangay Handumanan, dira kay Adelaida, lang na hindi ko maka-teleskopyo mayo. Sa aton mga kauturan, basi matingala kamo ha, sa Disyembre 21, basi matulugan kalawig, wala kaso, lawig ang gabi. Win. Ang pagkambyo, paglibot bala, sang adlaw, matabo na sa katuig. So, kada Disyembre, gimana? Disyembre 21, galawig giman mo ang gabi, sang sa adlaw. So, makarelax ka mo Parang bisan paano, malawig-lawig ang lagaw nyo. Plus nga alas 11 ng korpyo, pwede na ka mo makapulo pagabi. Alas 10:30 pwede ka puli. Para nga hindi maabdan sang korpyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:57 na. Oy, mga mangunguma. Kami pagkatapos ini. Oras ginito. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa, ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan.
sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Di mara ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya nga amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid siya sir kaayo ya. Hi, Tanay. Hi. Ano yung start ng start? Gas pila pa sila tanan. Sila tanan sa eskwela sila sir. Parang kay siling ko hindi na ya upang ang natabo sa inyo kabuhi, sa inyo pag-eskwela. Kay base pila ka adlaw. Maprofessional man ka mo kay siling ko sa ila ang Ginoo. May ginatigana gid nga tawo nga makabulig man sa inyo. Wa gid ko nagsala. Amanasing ko buot nga mo pirme para nga kag ma-pray ka mo nga ang kinanglanon nyo ihatag sang Ginoo sa inyo kay sa Ginoo ya ang mga himala, mga imposible. Way na iya sing imposible sa ila. Basta nga buot ka lang di sa kalibutan. Tuma sila kaluoy sang Ginoo. Ang ila nga kinanglanon nahatag mong gid. Di pa ita pa sila? Papa nila o mama nila? Hadlok sila sir. Hadlok. Grabe trauma nila. Primero pagkatabo na rescue namon sila. Kakurog-kurog idala namon sa police station. Kakurog-kurog tapos yung giwang inatsura ang di ang ilang nga mga bayo do trapo gid siya. Kaya ang amon nga magulang pwerte kay isog hindi mo matudloan. Tapos ay kami kabalo nga ginahimuan gali sila sang hindi mayo kay mga inosente gid siya sir kaayo ya. Pamangkuton mo ano natabo nga nagapiang-piang ka. Kay nahibasan lang kuya. Tigindala ko di sila sa balay, kay ginpaliguan, kay gipang lusyonan, gipang kuan ko gid ilalawas. Ilang ano amo na gali ya gahulubag ya sir. Ti amo to nga naghutikap kami ni Kap. Ga problema na gid kuya kay nahadlok man ko nga mag-imbestiga sa ila. Basi mabalaan man ko sa magulang ko kag tuktukon ko. Kag amo nang hambal niya kun makabuhi sa kuno sa prison tuktukon niya gid ko. Gaano gid sila. Pero ma'am, ano lang imo per may ginapanomdom sila? Ano lang imo nga gusto nga matabo para sa Ang ila? ilan lang gid jabwas damlag ya sir nga bisan madula kuya sa pila ka adlaw. Maka-eskwela lang sila okay na kuya. Siling ko sa ila may kabataan man ko bala nga problemahon. Pero siling ko hindi ka mo magpasaway sa akon. Kaya ang akon nga stress bala sa kampo kami. 6 to 6 kami mag-ubra. Lian kami la size puli, mga kami la size. Hindi ko na sila bala ma-monitor kung ano ila ginahimo kung adlaw. Pero siling ko simbagi ka mo perme yung subado kay Adventist kami. Kaloyan man nga mga buot man sila. Isang primero, daway sila ka ng biskwila. Tungod nga kung tudloan mo ko sila sala. Katruma sila sa binangon, sir kalabas ang palibong ni Mano. Itanday sa ila liog. Isang ayawan kami. Pero Subong at least nakaamat-amat na balik. Ga-recover man sila. Tapos ilang eskwela, okay man. Ma'am, may pasalamatan ka ma'am? Abaw. Thank you gid no sa Action Radio Bacolod. Isa gid ka
kalipay namon kag may naluwanon gid jaya nga bulig ninyo no kung hindi pinaagi sa inyo. Why kami naka-avail sa amo sini kay hindi kami kasarang magbakal gid ya sir. Nabatian ko kay Action Fred sa Langga sa alas 4 sa kaagahon nga amo sina ang pwede nga makashare sang mga story. Amo to nga gin naghimo kami dayon kag nag-share kami sa handuman nga maka-avail kami bisan pinaagi lang gid sa ila. Tungod sa inyo no, thank you gid. Thank you gid sa Ginoo man nga amo ang naga-provide sa inyo kag kabay nga ang pagpakamayo sang Ginoo ihatag sa inyo tungod sa kamo way kamo nagapabaya sa mga tawo nga nagakinanglan sang inyo bulig. Thank you gid sir. Damo gid nga salamat Tita Welma. Mga ka-aksyon, madamo sa naglaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang sabon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:07 na morning da sa pamilya Portalisa dira sa Purok Rosal Takuling nagamonitor sila kay Apple Alvarez Tade, kay Ana Sheila Linas, kay Niel Malanday, kay Dako Deda, happy birthday ko no, kay Toto Lorino, kay Jeneline Elep Maige Cortez, good morning, kay Alma Agravante Sabater, good morning man. May lang pag-upod sa ato na tagsagid kakagahon. Kay Carlos Plaque, good morning man. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon Aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon radyo. Pagkolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga
nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, may Voltaire handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Standard Time, la 5:14 na. Kay Dodge Dalida, good morning. Kay Sinica Mahilom, kay Erwin Gonzales, kay Christy Arevalo. Ari anay ho, pulo pangapi kamo, sang Dr. Alfred Aksyon Radio Philippine Standard Time, la 5:15 na, morning lang kay Warlito Nisya. Dire kita, balita naton sa Kapitolyo, munisipyo sa Moises Padilla, 2 kaadlaw nga bagauntat sang
operasyon para sa disinfeksyon. Detalye si ni upod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Umpisa kahapon nga adlaw nag-implementar sa nga duha ka adlaw nga temporaryo untat operation ang municipal hall sang Banwa sang Moises Padilla Negros Occidental. Ini matapos nga may ara sang isa ka empleyado nga ginamonitor sa COVID-19 nga auna nagpositibo sa ginpatagayon nga rapid antibody test. Katuyuan sang temporaryo nga pagpasira agod nga mapatagayon ang ginatuwag nga disinfection sa mga municipal office sang munisipyo. Ginatingwaan man nga ma-quarantine ang tanan sa nga mga naka-contact sang sining empleyado nga subong ginakabig suspect case sa Moises Padilla angot sa COVID-19. Ang kaaksyon gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubaya. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:17 na. Kayo si Makilanda, good morning lang. Kayo si Vidal alias Gamay sa Barangay 39. Ninatamyaw ka ni Sonia Baira sang Rosal Takuling. Mabalik ako pagkatapos ang mga ini. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God. Kuan sa nga mga ayo sa ginabakal silpon kay hindi ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ibiya nga makasilpon mo ko tigo sing ulihi nabatian ang sa Aksyon Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulog gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga basi hindi magupang malawagan kay kadamo man si maintra ingko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo nga duha na muna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no nga kabay ka kaluyan si Marga Diyos magpadayon ang inyong programa kay hindi lang si Leonagres laparan ang mabuligan ang iba nga kinahanglan man kung magapadayon ng inyong promo basi sila naman ang malawagan sa Madason. Kapasalamat kay sa Aksyon Radio kay na isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaom. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang arab lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ni God.
bakal silpon kay ini ko pasensya na bigay ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man. At sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta ideya nga makasilpon mo ko. Di ko sing ulihi nabatian ang sa aksyon sa Time, las 5:21. This time Muning landa kay Christ Kerry Paul Javier Tanatan, kay Tony Diaz, good morning man, kay Michelle Sayo, may lang nga pag-monitora. Oy, ang itugon ko sa inyo, iniblang kisaga kabalaka ka, may mga bukol nga nagatubo sa inyo lawas, hindi ninyo pagpadugaya, ha? Tunawa dayon, paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Madamo ang testimonya nga nagapamatud nga nagtulubo ang bukol sa lawas gintunaw paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. So ini mga goiter bukol sa baga tumor kag iban pa matunaw lang ina paagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ikombinar nyo ang Santon Plus Herbal Capsule sa Mighty C, ang alkaline nga vitamin C para hindi ka dali-dali tapikan nila na Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:23 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula 35-6. Una nga bula resulta 35 kag 6. Second draw, kadua nga bula 4-38. Ikadua nga bula resulta 4 kag 38. Third draw, ikatatlo nga bula 37-36. Ikatatlo nga bula resulta 37 kag 36. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Loto 649 kita. Ba kadako sang jackpot 255,348,985. Resulta in any order 31, 30, 37, 8, 27, 22. Resulta sang 649 31, 30, 37, 8, 27 kag 22. Sa ilo kita 642, ang jackpot 5,940,000. Resulta in any order 25, 23, 5, 20, 39, 3. Resulta sang 642, 25, 23, 5, 20, 39, kag 3. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:25 na. Morning lang nga kay Michelle Sayo kag GBL Luntayaw. Mabalik ako pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya
kamatuuran ginapalap na mensahe nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang hinadampigan. Padayon aksyon radyo. Bakolon kag negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa selisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na naglikan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y sagsay ano nga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagan palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30 na. Ba, si classmate ko Dali Mariposa. Classmate, good morning. Kamusta? Kay Evelyn ni Pamusino, good morning man. Diri kita. Balita sa City Hall, update sa trabaho angot sa modification sang evacuation center nga plano himuon bilang quarantine center sang syudad. Plano kuno nga bisitahan sang QCAT Committee Chairman. Balita City Hall. Detalye upon kay Action Art Tayupon. Action Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Natala na nga magpatigayon sa inspection o kung napagtsakyar ang
komitiba ni Councilor Rini Sito Novero, chairman sang Quarantine Center Action Team diri sa Bacolod, sa evacuation center dito sa Barangay Vista Alegre. Agud checkeron ang development sang trabaho, partikular na sa plano nga pag-modified sang building nga gamiton bilang quarantine facility sa Palaboton. Suno kay Novero, isa ina sa mga instruction sang alkalde kabahin sang pagpanghanda sang syudad in kaso gidman nga dayonon sang depend ang plano sini nga pagbalik sang face-to-face instruction masunod nga tuig. Nagapati si Novero nga kung bayara lamang sang himuon nga survey angot sa plano sa DepEd, posible mayoriya sa maginikanan ang hindi pabor sa mga lihok. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Artay Hupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:32. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, ang face mask, upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita
at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo. Standard Time, las 5:37. This time check is brought to you by Muning landa kay Maria P. Marabilia sang Palawan. Bao gaplano ako magpapalawan kung tani naabdan sang COVID-19. Maghawan-hawan yutay niya. Basi kung mag-iskirda na si COVID, makapamasyar tada sa Palawan. Mabalik kami pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Standby.
Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:42. This time check is brought to you. Muning lada kay Lunisa Ilbanbuena. Dire kita, lalaki na sapuan patay sa banwasang binalbagan. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred, patay sa masapuan ining sa katrabahante sa asyenda sa Purok 3 Barangay San Jose, banwasang binalabagan, tinalikdan nga aga. Biktima diri kilala sa kay Brian Lanyuhan, 33 anyos, taga-puyo sa asyenda Carmen, Purok Progreso, samtang ang ginatudlo diri nga suspitsado ginkilala sa kay Elmer Tabuga, legal ang edad, nagapuyo sa Purok 2 Tanan, sa muman nga Barangay Action Fred. Sa pag-imbestigar sang kapulisan sang binalbagan, ining sila niyuhan may ara ini sang kainuman sang gabi pagkatapos naksapwan na ng pagkaaga nga ini siya ang patay na, no? Kagang ginatudlo nga suspitsado nagbaligya pa sa iya nga pala sang aga action Fred kag nasakay sa tricycle nagpalagyo. Karon padayon pang investigasyon sa kapulisan sa motibo sa nasambit iya nga krimen. Inang balita ini sa Action Brian Morden nag-report. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Morning lang kay Elizabeth Malata Gamala. Mga blatter entry pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po.
matatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool, Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na Evergreen Herbal Capsule. Ano ang mabulig sang Evergreen Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:50 na pipila ka mga blatter entre opisyal nga nabalhag sa record sang aton kapulisan. Balita sa Patrol. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden! Action Fred, masobra 1,000,000 pesos nga balor sang suspected shabu. Nakuha naman sa isa ka barangay Kagawad, kag duha ka iban pa nga mga persona sa drug buy-bust operations ng Philippine Drug Enforcement Agency Special Enforcement Team sa Buri Road, Barangay Mandalagan, Siyudad sa Bacolod, kahapon inisang hapon. Ginkilala mga sospetsado nga sanday Michael Astorga, 32 anyos, kagawad sang Barangay Zone 12A, Siyudad sang Talisay, Dino Dimson, 25 anyos, ang Barangay Granada, kag Chris Angelo Abelarde, 31 ang edad, kag residente naman sang Barangay Mandalagan, Siyudad sang Bacolod. Ginpahag ni PIDEA Team Agent Bamboo nga 150 gramos ang kabugaton sa suspected shabu nga nakumpiskar kag may Dangerous Drugs Board value nga 1,020,000. Sunod kay Bamboo, una nga nadakpan si Astorga apang natsampuhan nga nagpadulong man sa lugar si Dimson nga amo ginatudlo source sang ginaduso nga shabu. Ginakabig ni Bamboo ang mga pusher ang nadakpan kag high value target bangod sa kadakuon sang droga nga ila man sini nga nakuha. Nakuha man sa operasyon ang kilohan, tutor kag iban pa nga drug paraphernalias. Karon nga adlaw natala na nga ipasaka man ang kaso batok sa mga sospetsado. Sa sining nga panahon, importante man ang ikayang lawas sagud malikawan ang mga balatian
Sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na. Ang pila naton kaabyan daw maamot pa, hindi na. Babayin na lang na. Nagpangayo na to sa pasyensya. Paligara na lang to. Naginulustol na magros ang salaya eh. Nagilibion man ang pobre. Amo nang, ay, oo. Kung magimo kabutang pinsaraan ay, antes mo ikasa, basi kung magbalik ka sa lawas mo. Mabalik kami pagkatapos ini. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang pilihan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sinsan ano nga kahilangan. Responsable ang pagbalita, padayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod mo mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:58 na. This time check is brought to you by Multi. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:59. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon